Mga kapuso, 92 ka pasyente nga naga-suprer sang whooping cough sa probinsya sang Iloilo ang lunsay nga nag-alayo. Naka-recover na ang mga natapikan sang malala nga pag-ubo o kon ginasuspetsahan nga may pertussis. Sa data sang Iloilo Provincial Health Office, naglabos ang 121 ang kaso. 13 ang bago nga kaso, 11 diri ang ginbawian sang kabuhi kag 12 pa ang ginahulat ang resulta sang ilang laboratory test. Ang whooping cough ang isa ka makalalaton nga bacterial disease nga nagaresulta sa malala nga pag-ubo sa diin ng pasyente ang nagahimo sang whooping sound ukon mabaskog nga pag-ubo. Tanan nga edad ang mahimo nga ma-infect, apang mas delikado ini sa kabataan ilabi na sa mga lapsag. Malikawan ang ini nga makamamatay nga balatian kung mapabakunahan ang kabataan.